Kilalang award-winning Masskara designer sa Bacolod City, Dakop sa isa ka buy-bust operation. Yaring report. Imbes nga mangin masako sa preparasyon sa Masskara Street Dance and Arena Competition, ginlopot sa presuhan ang Kampyon nga mask designer nga kilala sa alias nga Kibi. Makasuyok ka wala ka kabatsag kapoy. Si Michael John Tabara, 33 anyos, ang ginakabig isa sa maayo nga designer sa mask competition sa syudad sa Bacolod. Sang 2004, nakuha sining kampyonato sa pinakamatahom nga maskara. Sang nagligad tuig, madinuagon nga mask entry sang barangay Mandalagan ang iyan nangin obra maestra. Kung gusto mo mga malambot, hindi mo ganyan malambot, yung hindi ka makasuyok mo. Anay drug surrendery ang residente sang Purok Pagidait, Barangay 29 sa Bacolod ang suspect. Na-recover sa iya posisyon ang 2 ka sachet sang ginapatian shabu, 1 ka sachet sang buy-bust item kag 500 pesos. Ginabulubanta 12,000 pesos ang kabilugan nga nakuha sa suspect. Yan lang naman ang vitamins para makalihoda yun. Kaya kakapon, kung wala ka energy, dahil mo malang nakisama na kada maskara. Kung wala, manti ka gastos sa korta. Ginpahayag ni Rudy Riveche, chairman sa Masskara Street Dancing, nga hindi sabat ang paggamit droga agud mangin maayo nga designer. Ang sugod sang maskara, wala man niya ang mga tao, ang mga nag-involve, ang mga choreographers, designers, and so on, had done their part without any resorting to drugs or to whatsoever, no? So I think it's kung sino man niya nagagamit sina, is nila na yung personal nga choice, pero it's not an excuse. Imbes sa plaza magpasundayag sa maskara, magakit-kit sang reha si alias Kibi tungod sang disenyo sa pangbaligya sang iligal nga droga.